Pabuso Bangkay, isang babae Nasapwan sang manugpangisda nga nagalutaw sa baybayon sakop sa Talisay City. Yaring balita nga aton gento tungkan. Nagautaw-utaw sa baybayon sang Talisay City pasado las 3 sa kagahon. Sang nasapwan sa isa ka manugpangisda ang ini nga bangkay sang babaye. Ginpakamayo sa manugpangisda nga dalon ng bangkay sa igad sang baybay sa Bacolod City pasado las 5 na sang aga. Suno sa utod sang manugpangisda, nakabatsyag man sang kulbang iya utod, apang nang ibabaw ang intensyon sini nga makabulig. Tigay kulob na sa kuno mo, hapa bla. Yang yakamot na ano sa dalam sa tubig. Ginhikapin ako ng abaga. Agin pasuot ang pisi. Hihigtan niya ko sa isa kakamot sa wala. Suno, sa pila ka mga residente, posible nga hindi taga-syudad sa Bacolod ang biktima. Kung makilala, gudya ikong taga-dire lang. Doon di ba kapamayabas, ilain ba lang ang lugar raw. Abisar sa Talisay City na sapwan ng bangkay, nagpahayag ang Bacolod City Police nga tutukan nila ang investigasyon. Ayun sir, may nag-claim na to kagina nga taga-Vista Alegre. Pero sa support, wala pa ko sang identity kay wait ko pa ang feedback. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.